May memo nga nag-abot diri halin sa mayor. Kinahanglan, siguruhon namon nga mga barangay kapitan nga ang tanan nga minuro nga ako nasakpan, makapabaksin na. Ang obrahon mo, mopod ka sa NARS naton diri sa barangay. Magpamalay-balay ka mo, kag pangtsikeron mo ang wala pa makabakuna. Kutob sa wala mabakunahan, ilista ninyo para matagan sila sang libre nga bakuna. Okay, Kap, Pero paano, Bikop, kung hindi sila magpabakuna? Ay, kagagi di sila magpabakuna, pabor na gani sa ila, Nagapati sila nga masumbi sila tapos duha ka tuig, Kap. Ang nurse na yung bahala mag-explicar sa ila, ya. Di may mga tao, gidya nga gidya bagol, Kap. Di abi kung hindi sila magpasugot. Hambalagid nga magpabakuna. Libre ang yabil sa kuryente sa sunod sa isa ka bulan. Chay, sugod subong, hindi na ta maglakat para nga maggrocery. Manawag na lang ta sa pakpak delivery. Ano naman na iyang pakpak delivery? Isa man na ka food delivery. Daw pariyo bala sa mga naga-deliver pagkaon subong nga mga nagamotor. Amo gali. Ay ti nga pakpak delivery gidyangin pili mo. Di ka hindi lang pagkaon na na-deliver nila mo. Pwede ka kasugo sa ilang nga magbakal sa imo grocery. Hindi gani, bakal bulong. Uy, maayo eh. Oo, Chay. Imbes nga kitang malakat para nga maggrocery, suguon ta na lang ang pakpak delivery para nga magbakal sang grocery ta. Kag mga baligya diri sa Tiangge. Para bala nga hindi ta malatnan COVID how. Labi na kay may Delta variant subong. Delta variant? Ay, oo. Kabalo ko na Mas makalalaton pagin ng Delta kumpara sa nauna nga variant. Kagkabalo ka? Kung nga mas makalalaton siya, Chay? Suno sa website sang World Health Organization, ang Delta... Kabalo na ko huling Ikaw ya? Kabalo ka na nga may lambada variant na? Lambada, Chay? Oo. Wala ka na kabalo? Nagdalong pinisarya ho. Tikman. Nagkabalos ko. Why? Dugay na iyang Delta. Ang lambada ara na subong sa Amerika. Pero wala nila gina-blow up ang report. Naga-focus sila sa Delta. Kay ti, damo na natnan mo. Amo na nga munang ilang nga gina-estudyohan. Ay, amo gali, Chay? Oo. Kag hindi lang ng lambada nga variant magwa. Damo pa na. Manubuson ginaguro sang COVID virus ang tanan nga Greek alphabet. From the alpha down to zeta. Uy, kaalam sa imo, Chay ba? Sa ulado mo ang Griegong alphabet? Ha? Ay, oo Ako pa ya. Man, mahuyugon kuya sa iban nga lingwahe mo. Ti, sige bitchay. Ihambal, bi. Ha? Hindi. Dumahuyan ko sinihaw. Wala kuya ka sa ulo sa alpabeto sang Griego. Sige, bitchay. Nanamian ko na ang mamati mo. Sige, bi. Ihambal na, bi. Ate, sige
Oh, ay! Uling, tanawa. Tanawa kung sinong nagapang nagbalay. Ati ho, Oche, dali lang Kay kuhaon ko nga kung mas kagang face shield. Why? Ato na siya. Bumayo lang kami nagpanagbalay ba? Nasalbar ako? Anay ka bala? Kay i-search ko diyan sa Google kung anong kompleto ng alpabeto sang Grego. Sa uluhon ko nga daan Kibasi bala kung pamangkuton ko liwat ni Huling. Why? Maayong adlaw. Sa barangay kami gali Ako ang nurse. Nakababakuna na ka mo, miss? Oo. Tapos na kami bakuna. Pila ka mo diri sa balay nyo? Duha lang kami sang tiya ko nga si Tia Alvina. Ate, mayo gid O sige miss ha, malakat na kami. Ay, dali lang gali, nurse. Nga atani? Nga nagapamangkot ka mo kung nabakunahan na kami. Maihatag ka mo nga padya. Wala miss Ginsugo lang kami sang kapitan. Kay para nga mahibal-an namon kung pila ang nakapabakuna dire. Ay, amo gali. Ate sige ha, amo na kami. Nurse siya pro, wala siya naga-face shield. Maayo pa ko kay naga-face shield. Nurse, dira tao. Sila ni Chitagoy balay. Amo na siyang perme nagreklamo sa barangay. Oo, siya na. Ara siya Chitagoy, mayong adlaw. Oh, Samson, ari ka man? Mayong adlaw, Chotagoy. Ako gali ang nurse sa barangay nga ini Mamangkot lang ako. Nakapabakuna ka na, Choy? Wala pa? Nga aman? Uy, nga wala ka pa nagpabakuna, Choy, how? Di ko hindi ko yabe. Ako na yadiber nga mangindi sa bakuna, no? Pilito nyo ko? Hindi man, Choy, Pero, mamangkot lang ko. Nga hindi ka gusto magpabakuna, how? Iti nga mapabakuna ako. Kaya hindi pa gani piyo ang COVID kung tuod gid ini. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners.
Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa tak na alas 3 mga kabombo. Kagayari na ang aton sininga paglawag naman sa aton si another winner. Ang aton sininga winner number 2 for today, December 9, 2021. Ang aton sininga nga winner, usar sa proof of purchase nga Rexona. Kag ini siya taga Purok, Kasilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa liwat, taga Purok, Kasilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Congratulations sa aton sining second winner for today, Elsa Hadulos. Elsa Hadulos, no? Elsa Hadulos, ikaw ang aton sining second winner. Ginalawag ko subong ang imo sining ngalan 3:49 PM, no? 49 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 3. Mayara ikaw sang 6 ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo. Botsilingon on or before 9:49 this evening. Kinanglan ari ka na diri. So temprano ka pa kay ara man lang ikaw dira sa may Barangay Mansilingan, Bacolod City para hindi ka magabihan. Come on, no? Get your prizes. 500 pesos sa cash kag ang balde sang orokan nga puno sang mga dry goods, mga groceries nga nagabalor 650 pesos. No, sa imo, Elsa Hadulos. Congratulations sa liwat, Elsa Hadulos sang Purok, Kasilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ikaw ang amon sining nga winner, ikaduwa nga winner for today sa ato nagapadayon nga 1, 2, panalo promo sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash pa, part 20 na ini mga kabombo. So kung kamo, dira ang gusto ninyo nga magmangin milyonaryo, padala na kamo sa mga entries kay this coming December 25 ang aton sa Grand Draw, may pagalawagon kita nga milyonaryo. Magabaton sa 1 ka milyon ka pesos nga grand prize. Sa liwat, congratulations Elsa Hadulos. Elsa Hadulos ang Purok, Kasilingan, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and